Tigulang nga nagatabok sa dalan, disgrasya nga nabungguan sang pribado nga salakyan. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Makita ng mga buka nga parte sang tasa sang kape nga ginabitbit sang tigulang samtang nagtabok sa dalan sang Barangay North San Jose Molo. Di malas nga nabuguan sang naglabay nga pick-up kaina sang aga. Ginkilalang biktima nga si Josephine Montes, 68 anyos, residente sang Barangay Tan sa Timawa, Molo. Nakaangkon sa mga pila sa tiil kag ulo ang biktima. Ginkilalang driver sang pick-up nga si Joel De Latina, 45 anyos, tumandok sang Rojas City, Capiz. Payag sang driver, wala niya natalupanggan nga nagtabok na gali ang tigulang sa dalan. Wala pundo kami. Amo pa lang yung malarga man ako. Nagutsog ka? Oo, malarga ko tani. Ay, hinay lang. Ay, kung mga kuan ko di kinuan, gulpi lang ko may amo na. Kuan. Wala gid ko ka di para gid kuan. Kay gahulat ako nga kuan wala man ko di para may matabok dayon mo. Maabis nga malarga naman ang mulay no. Mabok din. Wala, oo. Kay nagapundo kami mo. Panaysayon sang nakakita, hindi man madasig ang pagpadalagan sang pick-up apang bangod kay gulpiyada lang nga nagtabok si nanay. Rason nga ini ang nabungguan. Kagaigda na sa tapos ginlantaw lang sa naman kagina sa dalom. May mga pilas na sa kag may dala sa kagina nga tasa nga buka na to sa sulod. Pero wala man sa matapakan ginsang Galayon man nga ginbulong sang emergency response team ang biktima. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.